Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Ginpagwa nga Executive Order 129 sang lokal nga panguluhan para sa palaabuton nga piyesta Minatay ang ginamyendahan kasunod sa pagpagwa sang bago nga mga protocol sang National IATF. Vax pre-registration para sa mga menor de edad ang nagapadayon. Kag masobra 500 ka mga benepisyaryo ang nabuligan sa Cash for Work program sang lokal nga panguluhan. Ginamyandahan ang pila ka mga pagsulundan sa ginpagwa nga Executive Order 129 sang lokal nga panguluhan para sa palaabuton nga piyesta Minatay. Base sa ginbago nga protocol sang National Interagency Task Force kag ginpagwa nga Executive Order 129-A, halin alas 12 sa kagaon sang Oktubre 29 tubtob alas 11:59 sa gabi sang Nobyembre 2 subong nga tuig, sirado ang tanan nga pribado kag pampubliko nga patio, memorial parks kag columbarium sa syudad sang Iloilo. Apang para sa mga nagkapaschedule na nga aktibidad kaangay sang lubong humalin sa Oktubre 25 tubtob Nobyembre 5, pulo lang ka mga individual kada grupo o kon pamilya ang panugutan nga makasulod sa mga patio o kon 50% capacity. Ginadumilian man ang pagdala sa mga ilimnon kag pagkaon sa sulod sang patio. Samtang, sa mga flower vendors naman nga nakakuha sang special permit, panugutan ang pagbaligya sang bulak sumugod Oktubre 25 tubtob 28. Nagapadayon ng Vax pre-registration sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtob 17 anyo sa syudad sang Iloilo. Sa mga kabataan nga luyag magparehistro para sa vaccination, sarang mapadulungan ang inyong mga barangay hall o kon sa mga malls. Bukas ang SM City North Wing kag Mega World Festive Mall. Pwede man makaparehistro sa mga Globe booths nga makitaan sa Haro Plaza, La Paz Plaza kag Arevalo Gym. Bukas inihalin alas 9 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Sarang man nga makaparehistro sa Atrium Mall halin Huwebes tubtob Domingo nga adlaw, alas 10 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Pagasugudan ang vaccination for minors sa tion may go signal na halin sa IATF. Samtang, nagapadayon naman ang vaccine rollout sa syudad. Kag kahapon, Oktubre 20, may 2,971 ka mga dugang nga Ilonggo ang nabakunahan kontra COVID-19. 1,841 gikan sa mga megasite, kag 1,130 gikan sa community-based vac site. Sa Oktubre 16, nakarecord man ang syudad sang 56.06% o kung 294,394 ang mga fully vaccinated, kag 64.26% o kung 337,352 naman ang nakabaton sang first dose. Masobra 500 ka mga Ilonggo sa Iloilo City ang natagaan sang trabaho sa Cash for Work program sang Iloilo City Government. Luyag sang lokal nga panguluhan nga mabuligan ang mga nagakinahanglan ilabi na ang mga nadulaan sang trabaho sa tunga sang pandemya. Sa sulod sang 15 ka adlaw, magatrabaho mga ini sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno kag sila ang magabaton sa masobra 5,000 pesos. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavela Patrol. Ako si Divine Singh.